Basa ko sa isa ka tabloid, Bert, nga may ara nga baka nabungguan sa nga motor. May ara nga baka nabungguan sa nga auto. May ara baka may ara karbaw nabungguan sa motor, patay ang babae nga nag-angkas. Sa mayor pa si board member Matt Palabrica dito sa Bingawan. Ang municipal ambulance ang Banwa sang Bingawan nakabunggo sa baka dira sa Banwa sang Pabia. Nawasakid ang ambulance sang Bingawan kag napatay man ang baka. Now, napaminsaran ko nga maghimo sang ordinansa para gid obligar ang mga caretaker kag ang owner o kon owner sang baka, karbaw, kabayo o kon kanding man nga bantayan gid nila maayo o kung pabantayan gid nila maayo ining mga sapat kay base magkadto sa o mag-stray o kung magkadto sa karsada kag mabunggoan naman sa salakyan o kon sa motorcycle. No purpose siya para ma-prevent ang vehicular accident involving ining sapat kag ang motor o kon aton mga salakyan nga usually nagakos ang death o kon physical injuries o kon damage to property. So mo nang aton gid nga purpose again pasar naton o again pasad gid naton eventually na aprobahan sa sangguniang pananawigan ining ordinansa naging author naton gagin sponsor gid naton ining ordinance penalizing the owner caretaker sang baka, karbaw, kabayo man o kon kanding na maggasulod sa public road unattended botsing ganon wala sang nagabakiro. So ano mga penalties nga tubangon sang sining mga makalapas sa ordinansa? Ang penalty sang owner o kung caretaker man sang baka, karabaw, kabayo o kung kanding nga madakpan ara sa sulod sang karsada unattended wala sang bakiro ang ila penalty for first offense 1,000 pesos or imprisonment for a period of 3 days. It depends upon the court. For second violation, fine of 2,000 pesos and or imprisonment for a period of 5 days depends on the discretion of the court. And for the third and succeeding violation, a fine of 3,000 pesos and imprisonment for a period of 7 days at the discretion of the court. Now, kung ang kanding naman magasulod sa karsada unattended, wala sa nagabakiro, magasulod sa karsada, public road, ang tagiya o kung caretaker pagka pinahan man, pakamultahan o kung pagka pinahan man, amuni ang first violation ang fine of pagka pinahan sang fine of 500 pesos and or imprisonment for a period of 2 days at the discretion of the court. For second violation, fine of 1,000 pesos and imprisonment for a period of 3 days at the discretion of the court. And for third violation, fine of 2,000 pesos and imprisonment for a period of 5 days at the discretion of the court. Okay. So anong imo ma-remind sini sa aton nga mga pumuluyo ilabi na sa sining mga wala gid na masyado nagatipan sa ila kasapata? Aton mensahe sa mga owner sa mga caretaker sining karbaw, baka, kabayo o kung kanding man, dapat gid bantayan nila o kung tingwaan gid nila mapabantayan ining mga sapat nila agud hindi magkadto sa aton mga public roads, no? Kay kasi ma-aksidente ni
mabungguan sa motor, mabungguan sa kung ano man nga salakyan, kag ini mapatay o mapiang, kag basit man nga makakos man ni sang kamatayon sang motorist, kag o kung physical injury o kung damage man sa damage to property o kung guba ang salakyan o kung motor. So dapat at ipanon gid nila maayo, hindi nila pagpabayaan agud na prevent gid naton ang vehicular accident tungod sining pagpungko sa salakyan o kung motor sa karabaw, baka, kabayo man o kung kanding. Okay.